Mga nagpositibo nga staff sang Gimbal District Hospital nadugangan pa. Samtang Oton Municipal Hall ginpaidalom sa partial lockdown kasunod sang pagpositibo man sang siyam ka mga empleyado. Si Zen Kilantang nakatutok. Temporaryong ginseraduhan umpisa sang Sabado ang pila ka opisina sa munisipyo sang Oton, Iloilo matapos nga magpositibo ang pila ka empleyado nga halin sa Mayor's Office kag Accounting Office. Ang atong sining municipal government offices diri sa Banwa sa Utol, bangod man sa pila ka mga personnel namon ang nag positive sini sa COVID. Minsay nga asymptomatic ang mga ini kagilayon nga gin-isolate sa quarantine facility, lakip ang ilang mga himata nga nagpositibo man. Sa subong window transaction ang sistema sa pagtransak sa munisipyo sa diin ang mga kliyente ang nagahulat sa sagwa sa Municipal Hall. Window transaction lang kita, no? Butlingon may kung may gusto mo itansak, hindi ka na makasunod, dira lang kagid sa window, no? Yagin pamtang sini sang aton nga LGU. So, buto nga wala lang gid sang do makabing naton nga do personal transaction gid. Padayon ng disinfection sa lugar kag ginapanugyanan ng mga tao nga kun wala man lang sa importante nga transaksyon ipaiway ana ang pagpadulong sa munisipyo. Magabalik naman sa normal ang transaksyon sa mga opisina sa Enero 4 sa masunod nga semana. Nagsaka naman ang numero sa mga staff ng Representative Pedro G. Trono Memorial District Hospital sa Gimbal, Iloilo nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang nga 13 ka persona ang nagpositibo matapos ginswab ang 30 ka hospital staff. Nagsaka na sa 28 ang nagpositibo sa ospital. Natala na nga iswab ang 54 pa ka staff samtang padayon nga naka-lockdown ang Gimbal District Hospital. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.